Mahubon sa mga tawo gikan sa rehiyon sa Visayas nga nagakanto halin sa isa ka balay padulong sa iban pa nga mga panimalay agud mag-amba sa ambahanon sa Pasko nga ginatawag na Igon. Sa iban nga rehiyon, ang ambahanon kinaandan ni ginasundan sa mga sinaot ang Las Panderitas, isa sa yadto ng mga sinaot. Ini naghalin sa Tansa, Iloilo, ang ikalibang managpasundayag sa inasaot nga Las Panderitas. Sa laping ko rin. Di Versailles yung sabat na sa Versailles. Kaya Versailles. Amo na ng formation sila nila. Che. Ay, madaw. Sila daw.